ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takdang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply ng palatuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Sabado, Petsa 13, sabay sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Sa ato sa rin pagpalagad pagulop na ita, karon nga gabi may kopod na ang inyong sanilagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 8:30 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-auptan man sang bugo sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na mga tagban sa pila ka madragwan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagkranabo assign sa resitag sa kaberas of responsibility. Antes ang tanan kamoson tanang ato sa ring nga makota matangga permati ta abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulunon nga dito sa luwasang pungsod. Karagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod, kag syempre makita ka mapatian pinagi sa YouTube. No, i-subscribe ka mo dira no sa Bombo Radio Bacolod para makapamati sang live nga maparatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, kag syempre no ang pagpapati naton sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagparagad sang Sabadong edisyon sang Zona Libre. Medyo maulanon ang panahon sa bahin sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. May mga nabatsagan kita nga maripis sa pagtupa sa pagpanaliti, pero ti medyo maduludanlog ang aton saring mga dalanon sa subong. No, pagod man sang saring pagtupa sa manipis nga pagulan. So dapat no maging handa mo kita no sa anuman saring oras sa kung ano ang mga pagtilaw nga mag-abot ya sa aton sa matag adlaw saring tanan. So in general, mayong gabi sa iyo tanan-tanan kapag welcome sa pagpanagad sang Zona Libre. Nano labing talopang ton pila ka madragwan naton sa ring nga mabalita sa mga top stories of the day, madragwan nga mga balita nasyonal. Diri kita anay nano ining kalanabo kron spungsod taman. No, do hindi naton mensendihan ti agi ining sang hapon nga pagbukas no sang Commission on Elections o konsang COMELEC sang substitution no sa mga posisyon nga gusto iya nga padalaganan ti daw another history ini nga matabo no diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas no ini matapos
no, nga nagpadulong sa tatapan sang Commission on Elections si Senator Christopher Lawrence Go, si Senator Bongo nga nagpasa sa iya sining withdrawal, no, sa pagpadalagan bilang vice presidente sa parabuton nga eleksyon. Siyempre nagtender man sang iya nga COC, no, nagfile ban sa iya sining nga COC nga magapapili siya bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Di nangin kwan ini, no, nangin talk of the town naman sining hapon, ini matapos ngati ang kaupod niya nga nagkadto sa tatapan sang Commission on Elections o Consang Comelec si Presidente Rodrigo Duterte. Si Presidente Rodrigo Duterte, no, ang nag-file man sang iyang Certificate of Candidacy Substitute man diri kay Bongo bilang Vice Presidente. Di kaina, no, kahapon, no, amo na ni ang mga endorsements sa kay Sara Duterte kay kaina nag-file man sa sang iyang COC as substitute, no, sa nagapapili nga Vice Presidente under sa lakas CMD nga grupo nga si Lyle Oy, no. So ang ginfilean, no, ni Inday Sara Duterte as substitute mayor sang Davao City magapapili bilang Vice Presidente. Di matabo si Duterte versus Duterte versus Pangilinan. O daw mo man ni masiling naton nga ti may ngalan, no, sa pagka Vice Presidente. Samtang ang kampo naman sa ni Bongbong Marcos ang nag-endorsar sa kay Inday Sara Duterte, mayor sang siyudad sa Davao nga mangin Vice Presidente, no, sa iya sining partido kay adoptar man nila ini. So ano ang mga duga nga manalisis ini mga kabanan sa ato mga political analyst diri sa baybahin sang siyudad sa Bacolod bangod sang sining nagkananabo, no, hindi ta na mapakta ni ano ini another naman nga trick, another naman nga diskarte, no, sa pamulitika or ginahimo nyo nga tarso na lang gid, no, ang mga pumulong Pilipinhon, no. So but ti sa tarso guro do malayo-layo, no, pero ti ako nagapating ako nga isa naman ini ka move, no, sing para nga ti siyempre no, do kwa naman maggahod-gahod naman ang oposisyon siling ti wayna, no, ato na ni kay ti nagkontrahan na sila. Pero ti ang pamangkot, no, kay sa substitution kung sulod, no, ang pag-substitute until November 15, no, ang pamangkot yang withdrawal as to sang anytime or may tiyempo man para sa withdrawal or pwede lang yang ati maka-withdraw ka lang ya bisan tapos ng substitution, no, kung magkaray ka na bi o pero na bi, no, kung sugod ng campaign period ma-withdraw ka bi yan. So okay lang na Japon. So ipaterpretar pa naton Japon sa aton sa mga expert sa kasuguan, no, mga bisita naton karon si Attorney Joe Max Ortiz, no, ang aton iya makabanan nga isa sa makilalaman nga lawyer ka political analyst diri sa may syudad sa Bacolod para madiskusyonan naton ini ti nano magkalanabo si B. Perbredo kag si Senator Manny Pacquiao nagkita na man dito sa bahin niya sang Cebu. So speaking sa kay Pacquiao, ang nagatindog na spokesman ni Pacquiao may kupod taman karon si anay Congressman Monico Puente Villa, no, para baka pakiginunanon makita makabrang kasunod sa sining meeting man, no, ni Pacquiao dito sa babayan sa palasyo sa Malacañang. Di nagilinawa naman ang mga pictures, no, nga konserin nagkadto sa Malacañang si Pacquiao, pero ti ibalaon naton ko balati may kuan ato may fruitful nga development, no, sa bahin sang pagkadto niya sa plasyo sa Malacañang. Pero ti kung may development ato kan ligad adlaw, siguro why na nagfile sa COC ni si Bongo sa pagka-presidente, no, kag si President Rodrigo Duterte sa pagka-vice presidente. So samtang duga pa nga balita may pormasyon karon nga aton sa rega pagdiskusyonan, di ba sa aton sa rega pagparagad ti ang pinakalaytas no, nga kaso sa COVID-19 subong makaban naka-record sa 1,997. May 268 nga numero sa nagkalmatay nga record subong adlaw. Samtang sa bahin niya sang record naton, no, sa COVID-19 diri sa may bahin sang Western Visayas, no, may na-record sa buong probinsya sa Negros Occidental nga 56
kakaso, samtang syudad sa Bacolod may 23 naman kakaso. Kagkarong kumlaud batan ato ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton, no, so din makabanan sa ato sa pangalagad, so ibaloon aton iya makabanan, no, ang ining kaso, no, sang isa ka empleyado sang banwa sang IB Magalona nga dadakpan sang illegal nga droga. No, so ti may pahayag diri aton nga hepe sa kapulisan dira sa banwa sang IB Magalona kag mismong interviewman sa kay Mayor Marvin Malacon, no, sa banwa sang IB Magalona. Ti may pahayag sa diri nga ti basta illegal nga droga gani kuno pasensya. Bagay okay man na, no? So at least matagan sang disiplina. Pero ang ining subject kuno nadakpan naman iglidaan sa illegal nga droga po na nagliwat man Japon o ti anong pulos sang pagkapreso niya to? Why niya gin hinusulan ang sala nga sinigin himo? Di sige, no? So muni karon ang mga pagatutukan naton yung makabanan rin man sa ato sa ringa pagpalagad diri sa ato sa ringa palatundunan. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Dito na batan nato sa ringa madline sa ato sa ringa pagparambalik, no? Basi may kopod ta na. Si Anay Congressman Monico Pentebella, no, or ang aton political analyst diri sa syudad sa Bacolod si Attorney Jomax Ortiz. Ibalonin naton, no, ang ining pila ka mga development, no, sa rakat sa politika diri sa pungsod Pilipinas. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo
makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa rin kapagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa takna alas 7. Dirman sa aton sa rin nga para tuntunan. So anyway, no, sa aton sa rin nga mga taga-paramati sa mga senaryo nga nagakalanabo karon sa bahin sang aton sa rin nga pungsod. No, sa pungsod Pilipinas, no? Grabe nga mga pagbag-o, no? Oy, lipat ako mag-mention kay na, no? Nga si Senator Bato de la Rosa, no? Ang nagdugay sa iya sining pa pailan nga kandidatura, no? Sa sulod sa isa ka bulan kag 5 ka adlaw. No? Sa pagka-presidente kag ini ang gin-withdraw niya, no? Lipat ko na mention nga ti isa man sa mga nag-withdraw, no? Sang iya sining certificate of candidacy bilang presidente o kumbaga pipili bilang presidente sang pungsod Pilipinas, no, sa palabuton sa iyang eleksyon, no. So ti sakto maning siling nato nagligad nga ining si De La Rosa, no, kag si Bongo dikoy la niya, no, pero daw nagsalata kay si De La Rosa ti makonsider naton nga dikoy na niya, no, si Bato De La Rosa o samtang si Bongo naman ti din naton makabig nga dikoy kay nga ti nagfile sa iya sang iyang kandidatura o magapapili sa iya makabanan bilang
presidente, no, sang pungsod Pilipinas. No, so sadya ini nga senaryo karon ya makabanan, no, ang nagakalanabo diri karon sa bahin sang pungsod Pilipinas, no. Isa ka isa subong nagapamangkot. Nyati ano na ni, no? Bagay ti way man ta sang may ginalimitahan, no? Wala man ta nagalimit sa kung sino man nga mga tao dira, no? Basta mga maka met lang sang mga qualifications, no? Sa bahin sang pagapapilian, no? Nga posisyon sa parabuton siri nga Mayo 2022 nga eleksyon, no? So tanan pwede gid sinadra, no? Pwede gid isa ka isa sa aton ang pwede gid, no, nga makapadalagan sa nagkalanlain sa iya nga posisyon pero galing subong daw kinibot naman kita, ti Evangeline ano na ni so Duterte against Duterte sa pagka-vice president pwede bala na nga makontrahan ay si President Duterte, no, makontrahan ay kag ang bata niya, no, pero although sang liga tinambal niya na sa pwede gid sa padalagan, no, presidente kay daw ay manabutang kuno sa konstitusyon, no, nga hindi pwede nga makapadalagan, no, ang presidente sa pagka-vice presidente, like for example matapos labing iya nga term sa pagka-presidente manaog sa kumpadlagan sa bilang vice presidente tido ay man kuno nabutang dira. Pero ang mga experts nagahambal man nga sa malang-alang na da, no, si President Digong, no, kung magpadalagan siya bilang vice presidente, no, kay kabalo naman kita nga ang ang presidente is only one term lang, so hindi ka pwede makaparelect. Kung may galiya kung vice presidente kay pwede ka galiya ka para-elect. Kung nabawa, nagdaog ka sa last election, si Robredo, si Vice President Leni Robredo, mapadlagan sa para-elect sa Vice Presidente, no, pwede siya ka para-elect, no, sa pagka-Vice Presidente. Si Leni Robredo. No? So, galing, iban nga mga nag-interpret sa aton sa ring nga kasuguan, makasaling man niya ngati daw ay man niya gani sang kwan, no, wala man niya gani sang problema, no, kung magpadlagan sa bilang vice presidente. Kay tunga ang reaksyon mo sa pila man naton sa ka makauturan, tunga, no, ang reaksyon sa nila sa pag-interpretar sa ato sa nga kasuguan, no, diri sa pungsod Pilipinas. So damo nag-react diri sa daw ay nagid, no, daw ang tao nagbulta nagid. Pero mapati bala kamo nga base sa sinematikang ni Bongo, no, kay daw mas sweet pa mas tamis pa ang pag-updanay ni Bongo kag ni Digong sa kumpara sa kay Digong kay sa bata niya, no, kasi Sara Duterte, no, nga ang nagaamo sini base nga ang tawo o kon ang pwede bala na nga balon ta nga si President Duterte, no, kag ang iya nga bata nga si Mayor Inday Sara Duterte ang wala naga insindihanay. So pwede bala ina, no, nga hambalaw naton kini sila nga duwa ang wala naga insindihanay kayo, no, ang natabo man ang Secretary Makabanan, no, sang pag-withdraw, no, Secretary Makabanan ni Mayor Sara Duterte sa pag-alkalde sa syudad sang Davao, ang ekspektasyon niya sang tanan nga mapadalagan sa bilang presidente mo. Sa mga nakalilibot, no, mga supporters na like diri sa Negros Occidental, kagabi tayo nag-interview, no, sa nag-organize ang grupo nga Run Sara Run Negros chapter, kag siyempre pag-merge Manila sa Inday Sara Padayuna. So ang coin word nga Padayuna, no, explains nga padayunon ang magaligasiya programa nga ginsuguran sang iya sini nga iloy, iya sini nga amay, no, nga si President Duterte, no, sa mo ni hugada iban maduda gid siya dagay sindanay panang mag-amay da, no, si Duterte pasugiron mo si Digong, no, pambal man lang sa nga
bahala na ako magdesisyon si Inday Sara na, kay iya man na. No? Iligan, pambal mo si Inday Sara, hindi man sa kuno interested nga magpadlagan sa mataas nga posisyon. So, mataas nga posisyon refers sa posisyon sa pagka-presidente. Magsiling kaya nga vice president, kaya nga ginfailan subong, no, vice president, ang iyayang ang iyayang paghangop sina, hindi man ay mataas nga posisyon, ikadwa lang sa pinakataas nga posisyon. Di ba si mag-speak up, lusot man Japon. No, kaya hindi man yung mataas posisyon, kundi sa ikadwa sa pinakamataas nga posisyon sang pungsod Pilipinas. No, iya sila kapadalaganan. No, bisan si Salceda, ti siling tagani, ti ginabansagan ni sang chismusa mo ginisa. Ti nga chismusa, oh. No, kaya doon lalaki man ni si Joey Salceda. Dapat ang term sa chismuso, ang tawag sa iya ni Juan, ni Lito Atienza niya, chismusa. Oh, si Salceda. Oh, ay Diyos ko day. Chismusa, hindi chismuso yung mong tawag sa iya ni Lito Atienza mo. Oh, tinagambal nga. Tinig mo na pati kay Salceda, kay chismusa na iya. Oh, si Salceda, gobernador sang Albay, no? Sang 2016 elections, pero man ang tabid niya di sa kay Lini Robredo, kay Marujas, no? Nga nagasakay ito sila sa isa ka sarakyan nga nagakampanya man siya. Oh, pagpungko ni Digong, tumupyok man sa Bosincordario. Amo ning gabalang-balang politiko, no? Playing safe kid per me. Oh, kaya nga, pagdaog ni Digong, dahil niya lumpat sa PDP, subong ka puro pakilala nga alay kay kuno sang Duterte administration, kag siling niya dire niya sa series of conversation namon through text and call, no, sakay Inday Sara Duterte niya makuha gina saya, mapadalagan gina saya presidente, no, duway na sa amon ginisuryahan nga papadalagan sa vice presidente. O, sakto gid, nahulog is chismis nung kay Salceda to. Nahulog it sa chismis. No? Ang iyak iti, ang ginfailan niya ni Inday Sara Duterte, mayor sang Davao, dagan sa vice presidente. No? Under, sa grupo, sa lakas CMD. Ko grabe man ba? No? So, dirita na baluan, no? O, kung ano ka unique, no? Ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Si President Duterte, no, why matay maglaom nga madaog ni sa bilang presidente, no? Kay nakilala man lang ni siya sang pagpapili niya, no? Pag-substitute niya man sa kay Martin Dinyo nga Yusek na subong sang DILG for Barangay Affairs, nga mapadalagan sa iya, no? Bilang bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Dito nakilala ang Davao, no? Kung daw ano ka stricto to ang pagpamuno niya sa Davao, no? Ano ka tawhay ang Davao, no? So insurgency free ang Davao, no? Because ang pagpungko niya bilang mayor dito, no? Sa syudad niya sa Davao, di pa hambol-hambol effect pa si President Duterte. Pagdaog niya, hindi ko gusto nga tawgon nga Sing sa mga lipuris, ito niya, hindi nyo pagtawgon hindi nyo pagtawgon ng presidente, ha? No? Kay makig na siya. Tawgon nyo sa bilang mayor, kay nanimian pa na siya. Pati, sa ako lang yati, kuha na ng level up na, hindi mo na pwede nga tawgon kaya nga mayor, kay presidente ka na. Siyempre, presidente ka dyan di pa humble effect man gani. So, muna, so, ang senaryo karon ang pamangkot, paano ini makaapekto, no, sa political system sang pungsod Pilipinas? Dirita na nakitaan niya nga nagaengkwentrohan na niya ang mag-amay, mag-utod, no, mag-asawa, sa mga sa nubo nga level, like sa mga munisipalidad o konsyudad o banwa, city, dirita na nakitaan niya gati normal na yung mag-kwentuhan na yung amay ka ang bata. No? Ang mag-uto nag-kwentuhan na man. So pero sa senaryo nga dapat matabo, dapat buslanay. No? Di ba? Buslanay ang amay bata, ang bata ang amay mo na. Hindi pwede nga mag-kwentuhan na. May lugar din sa aton, kaya daw ay na sa Negros Occidental, no? Sa Iloilo, grabe gid.
no? Ang mga tupases to ba ti sa Quinto distrito, sa probinsya sa Iloilo, mag-utod na nag-enkwentro anay. Te ini makabanan, no? First time ni matabo sa mataas nga posisyon nga maenkwentro anay ang mag-amay, no? Sara Duterte, bata, mayor sang Davao, padagan vice presidente, no? Under sa lakas CMD, no? Samtang Rodrigo Duterte, presidente ta, manaog padagan vice presidente kontra sa iya nga bata. Kag kontra man sa kay Kiko sana all. Na, no? So, kung may Sara all, may Kiko sana all o Duterte, anong iban sa digong ni man, no? Iban sa Duterte manog patay. Amo na sa, no? Perte ba? Siling ko dire ko naka ang bagati mas close pa iya si Bongo kasi Duterte kumpara sa bata niya kasi Inday Sara Duterte. Kaya daw nag-isay ang desisyon ni Duterte kay ni Bongo, no? So, ano gid bala ang rason, no? Duterte abi explain nyo na sa mapumuluyo, no? Mga Dutertans dira, no? Nami ni kon mismo si Inday Sara Duterte gidya, no? Ma-speakal sini kasi President Digong nabla sa isa ka press conference. Ato ginahangkat ni sila, speaker ka mo da. Tay gusto nyo mataway binyo das plasyo sa Malacanang, pagkatuon to ni President Duterte si Sara Duterte to sa palasyo sa Malacanang, no? Kag i-open sa publiko ang ilang statement, no? Kung nga ang ati amo ni ang gusto nila nga matabo. Kung magdaog Duterte man Japon, no? So, ano ang implikasyon sini? No? So, subong ang kandidato sang kaalyado sang administrasyon sa pagka-presidente, no? Nga si Bongbong Marcos, nabutang man sa Twitter, subong kay may ara sang kwandra, no? Sang disqualification case nga gin-file against sa iya. Mera sa disqualification case gin-file against sa iya. So nga ang ati waay nagsugtanay, no? Si Bongbong Marcos kasi Sara Duterte. Na supposed to be expect sang tanan dapat Sara for president, Bongbong Marcos for president. But lately lang, this morning, no? Bongbong Marcos issued a statement nga nagasiling niya way na ko plano. Gabag pa na og pa sa pagka-vice presidente. No? Kung istoryahon ako, no? Sang Duterte ang presidente nga Duterte kag mayor sang Davao nga Duterte. Amo na ang siling ni Bongbong, meaning to say, go na. So tikay kumo wala na materialize ang negosasyon. Ti mo to na lang ang nangin outcome, no? Sang sinig na sabit iyang mga senaryo. Subugan daw nga si Sara Duterte, no, nag-file sa pagka-vice presidente under sa lakas CMD, no? Kag at the same time si Bongbong Marcos ang plano niya, no, sa iyang partido, no, Bongbong Marcos nga i-adoptar, no? I-adoptar diri si Sara Duterte bilang iya nga vice presidente, no, sa palabuton sining eleksyon. Ang partido ni Bongbong Marcos nga Partido Liberal kon Partido Federal ng Pilipinas o kon PFP, no, nga may ara to sang opisina sa Mandaluyong City sa EDSA, no, ang nag-adoptar, no, sa kay Mayor Sara Duterte bilang iya nga vice presidente. Kami iya nga katandem sa palabuton sa iya nga eleksyon. So amo na siya, no? Ang mga senaryo garagakalanabo. So ginpanumdum madiri sang Commission on Elections kati dapat, no, nga may kuna na ang tagsa-tagsa ka mga mag-substitute, no, para ngati makabig nga legal ang ila nga pag-substitute. Grabe dayon ang mga komento sang mga tagpramati tao. Sir Eric Moico, sila niya ancient human na diskarte na ni Kulto. Perte kagamo. Inday Darlene, agaway pesto ay ambuta. Tama kayang pakyampa ka. Kutaw-kutaw pa. No? So, i-disqualify ni Kulto si Puto Bongbong para si Pinpin Di Sarapin i-presidente as pa.
Di base iba niya siling di base ang sa likod sina sang disqualification case, no? Ng Duterte man o against sa kay Bongbong. O kay ti ko ma-disqualify si Bongbong, o let's say ko magdaog sa election disqualify ati masaka mga Duterte man Japon. So diri na to makita ani could be nga ti Duterte man Japon ang magapamuno nan base sa rule of succession, no? So diri sa ti ko ma-disqualify, mapatay no isa kandidatong mas mataas imo, automatic ang second highest position amo na ang mabulos or second highest elected person amo na ang mabulos bilang magabulos sa posisyon, no, nga ginbayaan sang dagdaog. So amo niya, no, ang mga senaryo nga kalanabo diri sa aton sa mabahin sang pungsod Pilipinas. Tigaling kay aton lang, no, dot no sa inyo anong inyong kuan abi, no, anong inyong paghangop sini, no, Bongo for president, no, kontra kay Leni Robredo, kontra sa kay Isko Moreno, kontra kay Manny Pacquiao, kontra kay Ping Lacson, kag kontra kay Bongbong Marcos. Kag siyempre ti President Rodrigo Duterte for vice president, no, kontra sa kay Seto Kiko Pangilinan, sino ganing running mate ni Pacquiao, si Lito Atienza, no? O si kay kontra kay Lito Atienza, Kiko Pangilinan, so pagid, no, si Tito Soto, no, Senate Majority Floor Leader, no? Or I mean Senate President, nasa corrected, no? Ang kay majority si Senator Mig Subiri, no? So ti amo na salaman ang ga-engkwentrohan ay. So ti ang aton lang sini nga mensahe para sa aton mga pumuloyo, butuhan nyo lang daang kuana, no, ang nagakadapat sa pwesto, no, kay ti budlay makarong katuduan ta kamo, masiling kamo nagapangampanyak tadi, no. So in general, kung sino na daang inyo mangin mamutan, ti mo na lang ang butuhan nyo, no. So anyway, may malawig-lawig pa man, no, ang matabo nga pag diskusyon sini, pag kuan sa inyo da, no, pag panghimbis nyo, no, sa mga kandidato sa parabuton sa nga eleksyon. Oras sa po Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na. Nakaligan sa tak na alas 7 diri sa aton sa nga pangalagan. Sige, ginanganangan ta sa aton ni Jumax Ortiz pero ara pa sa isa ka linya Bombo Harold. Unahon talang abisi kwan, no? Unahon talang abisi Bombo Gracelyn Lubaton, no, kay may dako mga balita di makabanan empleyado sang banwa sa Ibi Magalona na dakpan pagi sa illegal nga droga, no. So may payag diri aton mga kapulisan kay syempre may patagman, no, kag mensahe ang mayor sang Ibi Magalona, no, kasi Mayor Marvin Malacon. Aslo sa kung paano ini na kung paano ini connected, no, sa bahin sang kuan, no, sa bahin sang banwa sang Ibi Magalona. Sa buloon ta, no, sa din makabay ining kaundan sa sala report, no, kay daw malang-alang pa si kuan si Sir Nukes Puentevilla, at the same time si Attorney Jomax Ortiz. Check na no, si Bombo Grace Lino Baton sa piya kalinya angot sa sari report. Bombo Grace, may gabi, please come in. Yes, Bomopon. So may isa ka persona, no, ang iyasin ni Bomopon na background, isa ka regular employee sa banwa sang Ibi Magalona, nadakpan sa bypass operation, aging patigayon sang Nokpo, Bomopon. Kag ang status sinimila, Bomopon, ang iya sining kaso, no, Republic Act 9165, mega-file sang Nokpo. So subong, na-detain siya sa Ibi Magalona, Babapon, sa Municipal Police Station. So, aging kwa, atas ang pahayag ang ining hepe sang Ibi Magalona regarding sa sining bypass operation. Dito gid Babapon sa public cemetery, no? Ang iya sining obra, public cemetery, na bilang sa caretaker, dito gid siya na nakuhaan sang ebidensya kaging patagayunan sang bypass operation. So, Bomopon, ang iya sining background kaagi na ni siya dakop, no?
sa illegal drugs pa, illegal drugs man mo po sang wala pa namin dahan balang RA 9165 so sang una to RA 6425 pa Oh. so nakagwa ini siya kagaging tagaan siya sa nga makaobra bilang isa ka caretaker sang Patso. public cemetery yes sa EB Magalona Bumopons so ang iya si Bumopons nga edad sa 53 anyos kag may pamilya ina siya Bumopons no ang iyasi ni nga pangalan amo si Julius Aldea Julius Aldea ukon alias Julius Bumopons so nag-stay siya Bumopons sa F. Maravilla Saint or Street Maravilla Street Barangay 3 Poblacion kag Bumopons inkwaan taman ni pahayag ang alkalde sang Banwa, no, sa Ibi Magalona, regarding sa iya sa nga background. So, ang hambal gani sa atong nga alkalde nga si Mayor Marvin Malacon, basta droga, pasensya. Si iya na nabumupons diretso, no, nga napamutudan. Ngayon siya, suspected sa bypass operation. So, bumupons, ang nakuha siya nga mga ebidensya, amon isa ka piece, no, heat seal transparent plastic sachet One piece. containing one piece no containing white crystalline substance yes suspected siya bumopons at bypass item kag isa ka cigarette box no kag siyam sa mga pieces heat seal transparent plastic sachets containing crystalline substance of suspected shabu as possession weapons kag isa ka black na Nokia na cellphone. Kag ang valor mo po sa nakuha sa iya na illegal na drugs, 34,000 pesos. Kag nagabugat sang 5 ka mga gramos mo po. So, ang balsang mayor, no, sang Ibi Magalona, mo po, ini siya sa una, dakpa naman no, hambak po lang ina. Kag sa una, standby man lang siya. Yung tagaan mo po sa nga makaubra, kag makapangita sang maayong pangabuhian no ambal sa aton sang aton nga alkalde sang Ibi Magalona panggindula ya bobopons or ging talikdan niya nga tsansa no nagbalik sa liwat sa pag-engage sa illegal nga droga so bobopons nagambal man gani ang alkalde nga kung sino man ang nag-engage sa illegal nga droga labi na ginopos kung nag-obra bala sa municipality or kung munisipyo bobopons no hindi gid pag nalahon kundi sa presuhan gid bopon magakadto so amo na ang panindugan sa aton nga municipal mayor sang EB Magalona but bopon before ta pamatian no ang tingog sang alkalde sang EB Magalona pamatian ta danay ang tingog sang hepe sang EB Magalona Municipal Police Station nga si Police Captain Eric Donanila. Bypass operation was conducted by NOCPO Police Drug Enforcement Unit personnel. Ang na-confiscate sa iya more or less 5 grams with standard drug price of 34,000 pesos. Temporarily ari siya sa custody naton, Ibi Magalona Municipal Police Station. Sir, background isang suspect. Background sa suspect, empleyado na siya sa LGU, Ibi Magalona. Anong iya, sir, nga position gidera kung umbra? Transformation nga nag-gather na to, so utility worker yata, dira na siya naka-assign sa public cemetery. Siya na ang in charge sa maintenance. Okay. Madugay na siyang in charge dira. Yes, ma'am. Was isang na-assign ako din, so dira na siya. Sir, nga makabig niya siya nga high value individual, sir. Sa parameters na to, pasok niya siya considering niya empleyado siya sa gobyerno. Ano na siya gali? May previous arrest record ni siya, accordingly, kung na-trace ko pa. Dati pa, yung Republic Act 6425, ang RA 6425, amo na siya ang ginamend sa Republic Act 9165. Okay. Oo.
Na ano na siya, sir, na pa-avail niya siya plea bargain. Ang medyo hindi din siya stiffer ang penalties ng 6425 daw. Dati daw maka-avail ka ni dayon dali lang sa probation o something else. Sa pag-file din man sa complaint, ang prepare sa papeles natin isang province kasi sila yung nag-lead. Ang sa amon lang di procedural, dapat may record lang kami sa natabo, later, yung spot report para consumption namon. So, ang ma-file naman sa reklamo natin isang province. Yes, bumapon. Okay. So, amo to, no? So hindi naglibantay sa sementeryo, branya, baligya pa droga. Oo, bumapon. Droga, Sa wala droga. sa kadudlaan, no, kay preso na sa anay. Di, subong, balik naman sa, no, reunion sa sulod sang presohan. So, bumapon, ato naman pamatian ang pahayag, no, sang alkalde, sang banwa, sang Ibi Magalona, nga si Mayor Marvin Malacon. Mayor? Kasi ako, iya ka ba mo? Siyempre, tikong baybas na ito, may mo sila, iya na ginobra. Sabto na gina, kaya kuya, basta doga, hindi kuya, palo magtolerar. Empleyado na sila sa banwa, ginadisiplina mo na sila, ginatagaan na sa sansya magulobra, mangita sang intakto ng pangabuyan. Kaya kung inasa na probe, nadakpan, kasi diet, ila na iya diretso, ngayon umaya pa na. Kung sa ako niya punto, basta droga siya. Here, according sa info nga nakuha man namon sa mga kapulisan, nadakpan na siya sang una pa. So, subong nadakpan naman siya. So, Duway pa na siya gobra hiya sa banwa, nadakpan na siya sa una. Yes. O standby pa na siya. Okay, siguro, tungod niya may chance sa makabaligya or maka-engage sa drugs, kasi amo ang tabo, pero sa mga empleyado, suliton ko, kung kamo ga-engage dira, amo gina matupaan ninyo. First 100. Kay ang akon advokasya, taga akong nasuportaran niya, ang mandato sa atong presidente nga ang droga kinahanglan naton tapuson sila sa Banwa sa Sarabia. A while ago. Isa naman tang dakpan, barangay Tumungtong. Isa man ka puser dito. So, iniya mong kampanya upod ni COP Eric Doronela. Kaya tinuhaan ginamong yung mga taway ang Banwa ang ma-free sa droga. Opo, pasensya na lang gid kay amo ginaya, no? Basta droga, pasensya. So why man niya bi silingati daw maka-epekto ini sa banwa sa Ibi Magalona kay empleyado ni nila? Bumapon, partly maka-apekto, no? Pero kay iya man ni diretso according kay Mayor Malacon. So nag-engage sa illegal drugs, iya na yatubangon. Ti mo gani, no? So, anyway, ti mo lang na. Mapanumdom da, kay daw, ba't mo pila na ni kung di lang ko malipat, may isa pag inanda nga nadakpan mo? Oo. Si Ario Bumapos, nagpanawagan naman ang alkalde sang Ibi Magalona na kung ikaw isa ka empleyado ga-engage kayo sa illegal drugs o kung sa mga illegal nga himuon, kasuhan gid na matupan. Gani man. Iya naman na diretso imbes nga tawhay obraya da, no? May sweldo siya, 15-30 may sweldo siya kon monthly, no? Nga bantay sang sementeryo da. Palibog naman siya may pamilya ni siya? Yes, Bumapons, may pamilya ni siya, Bumapons. Oo. Bilog bataan sa ni? So wala ako kung pila iya mga kabataan. Kay 53 naman ng iyang edad. Kaya nadakpan sa anong ipakaon niya to sa pamilya niya to? Sino mangita sang klanon nila to? Hindi ka man na Bumapons, makambal, pasensya. Kaya dakpan sa masaling sa pasensya man? Di krimen na yung inimo mo, may kasuguan na? Yes, Bumapons. Kag ang nandigad to bala, nga na peso siya, gamay-gamay lang to ang penalty, mga 4 years to 8 years, no? Subong ginamendahan na RA 9165 na mas ginpabugat pabawapons ang mga penalidad. Sige, no? So salamat gid Bombo Grace sa sining update. Yes, Bumapons, ini si Bombo Grace din na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo.
Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Baton. Report na gikan sa patrol sa mga nagabantay sa sementeryo. Dito sa Banwa sa Ibe Magulo na dakpan sa bypass operation. Bigin paligan sa Nokpo. Di may sabat madre kapag klaro ang alkalde sa Banwa sa Ibe Magulo na Mayor Marvin Malacon angot sa status sa siring empleyado. Ngayon man at least may panugyan ang amay sa Banwa dira nga ti sa mga may plano pa nga maghimo sa mo ni ka klase ka mga krimen di nyo na pagpadayuna kay prisuhan ng ang tupan ninyo. Magmalo kapag mati dira ka Ma'am G Padilla Vergara sa Hong Kong. Aton sa ring correspondent correspondent naton dito sa may bahinsang Hong Kong. Sige, so ang kwan, may comment pa ning isa ka nato na sige kabalo ka ko presidente ka pag gusto ka lang mandar kung anong gusto mo ngalay kay ti presidente ka mo pasakaya ka sa mga alipuris sa Senado so nadayon nahimo ang layi kamandar mo. Sige kaugtas man siya sige lang bagay kinamatarong tana kamaghatag sang komento dira sa ila ti ang aton lang sinidiri nga siguruhon tagid kung sino man ang gusto ta butang sa pwesto sa maabot nga eleksyon. 58 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa 7 sa gabi. Hatag ta na pila ka maparamdom. Pabalik nato no puli ari na si attorney Jumax Ortiz sa aton sa ring pagpanagan. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling
kung tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik tayo sa aton sa ring pagpagalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8. Para kapatya po nagapantay tayo sa aton sa ring para tuturan sa Zona Libre. Kung sila agad Bombo Ponce Espino. Di sige, no? So sa aton anay nga mga taga-paramati, no? So para lang sa pagpadala sa inyong mga entries, no? Para makadaog sa darag ko nga mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw baldi-bading pa premyo na, may kasiyahan pa. Kapukusan nga anong kamilyon ka pesos ang premyo, nga gigapanagtag na to nationwide sa sulod sang 7 kasimana. So meaning sa isa sugod sa week number 1 until week number 7 kag sa Grand Draw. Ato sa nga Grand Draw, dragko man nga mapapremyo ato sa nga panagtag, no? Konseriin na may ara sang baga paton na sang 1 milyon ka pesos, no? Gakas para sa grand prize. So meaning to say, no? Mangin kabahin isa sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines, no? Kabahin sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines ikas 34 na ning milyonaryo, no? Sa parabuton nga adlaw gid mismo sang Paskwa kay nga aton nga grand draw bati ara gid sa December 25, 2021. Sabado ina nga adlaw, no? So last Saturday, no? So sa aton sa nga makauturan amo na ang aton nga grand draw. So at the same time, no? Sa aton sa liman nga mga kabombo, teriho dalag ko man mapapremyo. So local prices naton sa grand draw, may magadaog sa 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize, kag 5,000 pesos bilang third prize. Kag siyempre may tag-isaman nga bagadaog, no? Sa tag 50,000 pesos para sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Sa magagabot dira, no? Sa tag isa ka winner nga makabaton sang 50,000 pesos kada isa. So sa ato sa ring nga makauto at the same time sa ato sa ring nga makabombo, ang ato sa ring daily winners ang makabaton sang 1,150 pesos nga kabugusan nga premyo, no? Breakdown sini 500 pesos nga cash kag worth sa 650 pesos nga gift pack. So week number 3 din kita nga nagpamaton sa inyong mga entries, meaning to say sugod sa Lunes, no, November 15 to November 19 magapangatag kita sa mga papremyo. So tatlo naman ka winners kada adlaw gabuto naton kag tagaan sa premyo, no? So 15 winners in a week, no? Sa sulod sang 7 ka semana, no? So ti mga nagapasakop, no? Para sa week number 3 bantayan nyo sa Lunes ang pagabot naton kapag dawag. Kag sugod naman sa Lunes magabaton naman kita sang inyong mga entries para sa week number 4. Week number 4 ninyo nga mga entries sugod sa adlaw sang Lunes. So take note sa mga nagpadala sang ila sa ring mga entries, no? Pamatigit, no? Kay may anom lang ka oras, no? Para nga ihatag sa inyo nga deadline. Anom lang ka oras ang deadline nga ihatag sa inyo para kamo ang makakuha sa premyo. Kung hindi kamo makabot sa sulod sa anom ka oras, sigurado, no, ma-forfeit ang inyong premyo kag magagabot kami ni Wat. Di kanugon. No, gabot kami ni Wat yan, no, sa bag-o nga winner, no, hindi nato na pagpasa sa isa ka o sa masunod nga winner niya. No, so muna sa, no, kuan niya makabanan, no, so drag ko mapapremyo diri ang aton nga igaparagtag sa inyo. So the more entries you send, the bigger chances of winning.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi rin sa aton sa ring pagpanagad. So arin sa pekalinya aton sa ring isa sa mga bisita sa buong gabi, kilala nga lawyer kag political analyst. At sa sudad sa Bacolod si Attorney Jomax Ortiz. Sige, no? So bagpadala lang kag maglakip sa mamsunod nga mga entries o kung mga proof of purchase para sa aton sa ring mga entry, no? So isa ka empty standard pouch o kung label, no? Sang Silver Swan vinegar plus lakipan nyo na sa isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap in 8 grams o kung 4 grams equivalent na sa isa ka entry. Isa ka empty standard pouch o kung label sang Silver Swan vinegar plus ang 8 grams o kung 4 grams ng Silver Swan wow sarap isa na ka entry. So pwede man makalakip sa isa ka sticker o kung isa ka coupon sa Orocan products sa isa ka entry. Sa tag sa kapag bakal mo sang Orocan products, meron na sang sticker, so kwaon nyo lang sticker sina. No, halimbawa ay bakal mo balde, so may sticker ina, no? So kwaon yung sticker kay pwede naton ina magamit as proof of purchase. No, kag syempre may coupon automatic ay gatag sa inyo, so ang coupon nga napagkita na bisan nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasako. Sige, muna mga dugang tama proof of purchase ha, bantayan nyo karon ang mga dugang pagid, no? Ang mga POPs naton diri sa aton sa ring promo. Sige, balakanta sa Attorney Jomax Ortiz. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Upo din mo sa Bombo Pons. Attorney? Good. Okay. Basi naka-off ang mic ni Attorney. Attorney, check abing mic mo. Basi naka-off ka. Oo. Sige. 13 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa gabi diri sa aton sa ring pagparagad. Diri man sa aton nga para tuntunan. So gina-fix na lang ato sa ring linya, no? Kay kabalo kong excited na kamo sa mga diskusyon, no? Naton subong sa ring gabi. Kasi nagtatak na espensaro sa tao Duterte versus Duterte for Vice President mo versus Pangilinan versus ng Atienza. Amo na siya. So send ka na lang abi bag lain nga link ni Bumbaro liot da na lang na abi kay daw kay ina pa na. Utdon mo na lang tapos send ka na lang bag-o. Kalik diri sa aton kay para nga batian naton, no, si Attorney Jomax Ortiz. Sige, balikata ato sa ring dugang nga ba proof of purchase ato sa nga promo, pwede ka man makalakip sang isa ka Rexona Dio Lotion, no, sa bisan nga variant, no, Rexona Dio Lotion sa bisan nga variant, isa na naka-entry kung ang Rexona regular o kung junior nga roll-on sa bisan ano lang nga variant sang Rexona equivalent na sa isa ka entry. Use Rexona every after bath para hataw sa galaw. Kag syempre, no, pwede man kabanda makalakip sa isa ka bottle cap sang Alfonso Brandy. No, miniklusit takop lang na, no, ang ilakip ninyo, pwede niyo na nga ipasakop. Takop lang, no, ang inyo sa ning ipasakop, no, pwede na nga mangin isa ka entry. So, Alfonso Brandy gasang lasang hanap mo. Mayo gid ning sa suggestion naton sa mga asawa bla, no? Kung naga problema kamo si Mr. Kutig adlaw aga pa nagrumpat sa balay, kagabi naman nagapauli, no? So para magpangita sang kwarta, matrabaho para may pagkaon sa pamilya niya. So pag abot, medyo lapyo gis Mr. Ario, baklin nyo no, sa Alfonso Brandy kay makapabulong ini sang pompa basta kuan lang gid, no, nang shot lang gamay. Hindi nga pahubog gid, no, kay para nga kuan ano para nga makuha na ang kakapoy, no, sa mo na ang solusyon da kun nga ang kapoy permis mister bakli sa Alfonso Brandy kay paimnon, no, tagamay lang kada hapon kada puli niya kag ang takop sina, no, nang ikuan ninyo ang takop sina ng inyong kwaon kay pwede ninyo ina magamit, no, as proof of purchase, no, sa aton sa iya nga entry, no, pwede na magamit as proof of purchase, no, sa aton sa nga promo diri sa bahinsang Bombo Radio. No, sa kandi advice sa Bombo Harold nga bag-o naman ang ginsenta na subong sa iya. No, so pwede man, no, pilian nyo lang in a variant, no, bisan nga size Alfonso Brandy, Light, Platinum, Zero o Consolara. Pwede man isa ka coupon sa Alpha Retipon sa Panjewelry, lakip nyo sa isa ka sobre, isa na naka-entry.
Isakyo po nagatag sa tagsa kay 100 ka pesos nga balor sa pagbakal o kon pagprenda sa malahas ka grilo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. So bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldeguer, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela, di Iloilo. So kung may worth 2,000 pesos kamo nga balor sa pagprenda sa inyong nga malahas kag relo, so automatic may 20 na kamo ka coupon. So kung sumahon, may 20 naman kamo ka entry. So kag siyempre no, hindi man pagkalipatan nga maglakip sa isa ka MT Reservado kon banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule o kon Panyawan Banaba kon garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na ka entry. Z Panyawan, basta Panyawan, manunggal. Oh, sige, no? So, total of 6 million. May number ka ba niya? Basi dito pa sa kasulod sa daan. Liog lang ko tawag sa iya. Nga sa bag-o sa masulod. Ato na to, na forward na to. Sulod na sa puti nga sobre, no? Silyoan sa bayo. Sa likod sa sobre, isulat mo kompleto nga pangalan. Ang address, signature, contact number, proof of purchase, week number. Ang title sang promo, no? Ang 1 to Panalo Part 20. Sa Star FM kag Bombo Radio, kag hindi man pagkalipatan nga i-care off sa Bombo Radio Bacolod o kon sa Star FM Bacolod. Ihulog sa mga designated drop-off centers, bisan din lang kabut diri sa syudad sa Bacolod kon sa probinsya, sa Negros Occidental o kon diri mismo sa istasyon sang Bombo Radio. Ato mga drop-off centers ara nang dira sa garahe sang Bombo Radio Bacolod. Sa right side kung mag-atubang kamo diri, no? Ihulog na lang dira, no? Kay para mas dako ang chance ninyo nga magdaog sang dalagko nga mga pa-premyo. Oh, sige, no? Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Sige so amo nang aton sa ring nga mga promo dira iya makabanan sa aton man sa ring nga mga taga Paramati. Sige, 18 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8. Oh, sige, fix na Bombo Harold be matal ko palumdom para nga ma-set na ton ini, no? Balikan ta dugay-dugay sa attorney Joe Max Ortiz kay para nga atis, no? Ara na, no? Mangin piho na ang aton nga interview sa iya. Sige lang kay do naga-bisyo ko na lang alang pag ginasubong, way ka na memo sa number mo na lang gid sa tawgan sa rekta sa iya number. Say welcome ta sa liwat, no? Attorney, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, upod mo subong si Bombo Pons. Okay. Sige. Sige tami mo. Itawagin na lang sa number niya. Para matigayon nato ng aton nga interview subong nga gabi, no? Sa makabanan sa bayan man sa ato sa ring nga pangalagan. So 20 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 diri sa bayan sa ato sa riya nga para tuntunan. So duway man ulan subong ano naga bisyo ang aton nga signalaw, no? Sige, kay damo ginagahulat no sa siring nasambit iya makabanan nga kuano, no? Nga mga diskusyonan naton nga mga balita nasyonal, no? So politika kita anay subong, no? So munigili ko nagalapit ang eleksyon kay basta politikang topiko daw lipatan na nato ng COVID, no? Ang COVID-19, no, dalipatan na naton bagay ti subong daw medyo nagtrutawhay naman kita. Sige, attorney, mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, o pwede mo si Bombo Pons. Ay, mayong gabi, Bombo Pons, bauso rigid ka daw hindi ta makakuan sa audio, no? Yes, sir. So Okay I am lang, now okay lang. ready to be asked with questions. Yes, attorney, salamat gid, no? Anyway, ari na lang no? Ang isa sa magusto naton batian si imo. So sa natabo subong adlaw bao pertigid, no? Bongo for president nagfile si UC, nag-withdraw sa iyang candidacy as vice president, kag ang presidente ta nagfile sa pagka vice presidente sa paabuton sa eleksyon. Bongo sa iya sila nga bata. Ano paglantaw mo, ano matabo kag mangin implikasyon sa niya attorney una sa political system naton diri sa pungsod Pilipinas? Actually, una gid ang aton subong party sini sa eleksyon subong, party sang withdrawal, amo ini ang pinaka-complicated.
most confusing nga eleksyon sa aton history. Mm. Kay in the past, actually, Bumbo Pons, sang una ang withdrawal ni nga ginatawag, why ni siya nga ginaalaw, kundi nga may pag-file mo sang imo COC sa deadline, amo na ina supposedly ang kandidato kag ang withdrawal kag pag-substitute hindi na siya allowed. Kundi nga after sinaya, pwede ka makasubstitute kung may disqualification o kung mapatay ang nag-file sang COC. Subong ya, ang November 15, kung sino to nag-file sang October 1 to 8, pwede pa ya maka-withdraw kag pwede pa siya ya mabuslan. So, amo inang rason nga amo ining natabo subong nga daw hindi ta na maintindihan. Imagine, subong si Bongo nag-withdraw sa iya nga COC for Vice President kag nagdalagan Presidente. Ti ang masadya kay ang ginadalaganan ni Bongo hindi kay ang PDP laban kusiwing kundi PDDS na. O federal ng dugong dakilang samahan. Oy. Nga ina siya nga partido bag-o lang na siya maobra kag iya ina siya ni Greco Bilica. Ining si Greco Bilica amo ini siya subong ang head under the Duterte administration sang ginatawag nga anti-crime. PCGG? Now, tungod sinada ang maintindihan naton ang aton pumuluyo nagapamangkot anong rason nga si Bongo madalagan hindi sa PDP laban kusiwing kundi lain niya nga partido. Ang rason sina is legal. May legal ina nga implikasyon kay para sa ihibalo sang tanan nga may ara subong pending nga gin-file sang PDP laban kusiwing against sa PDP laban pakyawing ara ina iya karon sa Comelec. Kag kun hinali maghambal ang Comelec nga silingya ang lehitimo gid nga national party is not kusiwing kundi pakyawing ang matabo sinada nga atong si Bato de la Rosa nga nagdalagan presidente kag si Bongo vice president sang PDP laban kusiwing mangin independente. So kung independente ang nag-file sang COC hindi ikaw makasubstitute. So therefore kung si Bongo masubstitute kay de la Rosa nga independent kay na-declare gani ang PDP laban kusiwing nga independent, therefore substitution is not allowed. So kung magbulo si Bongo sa kay Bato de la Rosa, invalid ang iya nga substitution. Okay? So pareho lang nga way sa ka-substitute, pareho lang nga wala kandidato karon ang PDP laban kusiwing. That is why ina siya ang ginhimo nila is a strategic move to avoid the possibility nga mateknikal sila. So ang ginhimo dalaganan ni Bongo PDDS na hindi na ya kay kusiwing. Amo man ina rason Bumbo Pons nga ang si Pacquiao ginimbita sang Malacañang sang naligad nga a day or 2 days ago dito. Last Wednesday. Oo, kag that's why naglain gani buot sang maybe nila ni Coco Pimentel nga nag-yield si Pacquiao without clearance from the party nga nag-yield siya sang invitasyon sang Malacañang nga kabalo na gid siya nga nagabungguanay sila sa balano ni Presidente Gong. So matabo sinadira i-patch up na tani si Pacquiao nga kung mag-okay si Pacquiao di dapat wala na lang sang kwan. Wala na lang sang duha ka partido kundi isa na lang. Kay kung mag-isa na lang sila di wala na sang risgo nga si Bongo masubstitute sa kay Bato de la Rosa. That is why subong Bumbo Pons ang possibility amo ni. We expect on Monday. Nga sa interview ko ganida sa imuman, nga ini si Bongbong Marcos kag si Sara Duterte are inseparables. Hindi mo ni sila hindi mo sila masiparar. Why? Kay during the 2016 election, ang ako na paghangop si President Tigong, may na siya, may arrangement na o kung may commitment na just in case na magdaog si President Tigong, kung suportaran sang Marcos dito sa Ilocos Norte kag sa Luzon kag magdaog siya kag kung si Bongbong Marcos naman amo ang madalagan si President Tigong masuporta sa iya. That's why hindi katingalahan nga si Bongbong Marcos naga-insister gid
Niya, no. Niya, hindi ko pwede mag-vice president. I am running for president. Matingala ka. Nga ang ginaayo siya, nga mag-vice president, hindi siya. Kaya ang gusto niya gidya, presidente. Despite the fact, nga may ara na nga disqualification case against him. Pero, nag-insister gid siya nga siya. Ang rason sina, ang akon nga pag-analyze na, it's because nga may commitment na siya nga daan, may arrangement na sila ni President Digong. Amo man na gani nga ang rason, nga si President Digong nag-allow nga i-bury si President Marcos dito sa libingan ng mga bayani. So inaila, personal na nila yung arrangement. Okay. Attorney? Yes. Ari, so lang taon naton. So kay naggalain sila sa partido nila, ang punto subong nga ginusaran is substitution. Sino ang gin-substitute dito ni Bongo? Kaya dapat may nag-file dito sa substitution sa grupo nga to ginhambal mo. Kaya at the same time, sa kay, nag-file sa position president, kag vice president, sa grupo ginhambal mo, nga gin-filean man subong ni Bongo kag ni President Duterte? Si Bongbong Marcos siya, kundi nagpapili siya bilang bali presidente. Under na siya sa Partido Federal. Partido Federal ang nadala. Si Sara Duterte naman niya subong, nag-resign siya o nag-withdraw siya sa hukbong ng pababago, which is only a regional party. Kag nag-upod siya sa lakas CMD nga ila ni Romualdez nga grupo. That's why, ini ang sa lakas CMD, national party iniya. So kung mag-national party ka, allowed ina dira ang ginatawag na substitution. That is why, si Bongbong Marcos nag-intraman sa isa man ka national party, which is the sa Partido Federal. So, any withdrawal, tungod ara ka na sa national party, or any substitution, is already allowed or valid already on or before November 15 sa Monday. Antonio, ang ginanamin kuya, ang kay Bongo kag kay President Duterte, sinong gin-substitute nila to? Kay do ay man kabati nga may nag-file to ya sa grupo sa political party ning bag-o nga kay Bilhika ni Subong. Ang sa kay Bilhika na iya Subong, may nag-file. May nag-file. Yes, so duha ka bilog, unknown of course. Bisan din sa lakas MD. Okay. Ang So bali inigali ara na plano na kay bisan diyan pa ni sila gali makadto, no? O may i-substitute gid sila. So man ang gusto ko ipaklaro. So may gin-substitute sila sa party ni Bilhika Subong. Yes, may nagdalagan to nagligad, president ka vice president, mga unknown to sila. That's why nga ginapadalagan na siya. That's why amo gani nga Bombo Pons ini siya daw drama bala. Daw matawag naton nga telenovela. Kay tungod nga ang resolution sa COMELEC, tinaga-allow man sina mo. Hindi man ta makabasol sa ila. Correct. When the law allows it or when the COMELEC allows it, sino ang magsiling nga illegal na kay ang COMELEC naga? Because under the Constitution, ang aton nga COMELEC is allowed to promulgate rules kag resolutions to govern sa activities sa eleksyon. That is why ining activity ni Resolution 10591 sang aton nga COMELEC nagasaad na da sa mga pitsa kung ano ang aktibidades. That is why ang October 1 to October 8 amo na inaya ang activity para sa pag-file sang COC. Ang aton nga eleksyon niya sa national magasugod ina sa February 8, while ang aton nga lokal nga kampanyanay masugod pa lang inaya sa March 25. So all this govern inaya sang COMELEC resolution, including of course ang substitution kag sang withdrawal. May nabatian attorney, may nabatian kay kung daw proposal na sa isa ka senador, think to Senator Mig Subiri ni nga i-propose niya ni nga ang filing sang COC from October 1 up to November 15 na lang para why na dala na lang substitution da kung gusto nila, basta mo na ang filing sang COC. Mayo tani ko naga muna just like before amo man nagakatabo. Subong naman lang na nga mo ni nga may duha ka periods of substitution. Patingala ka nga may duha ka periods. Kay ang rason sinada actually Bombo Pons, ang may mga rasones nga maka-substitute. Tatlo ina ka rasones. Una gid ang isa ka kandidato, iya na nga prerogative. May ginatawag siya under the, may ara kang prerogative to withdraw. It is your right to withdraw. Pero galing kay ang problema,
nagtala na sila sa November 15 nga pwede pa maka-withdraw kag maka-substitute. Gusto nang hambal mo nga nagambal si Big Subiri, abi November 15 na lang abi. Oh, mag-file ka halin sa October 1 hasta November 15. Meaning, ang imo na nga kung hindi ka decided kag kung may masubstitute sa imo, dapat sa November 15 na muna ng deadline. Oh, that's why nga ang November 15 deadline na siya pwede pa maka-withdraw. Okay? So kalimbawa sa doon nag-file ka man na sa IUC mo. Da mo gani. Pero after na isang November 15, ang withdrawal hindi na pwede. Duha na lang ka senaryo o kung kondisyones nga i-accommodate. That is disqualification of the candidate kag second is kung mapatay siya o ma-disable siya. Amo na lang na nabilin. Ari pa isa ka point ko, attorney. So if ever manggid, no, kung withdraw lang yabi, no, granting si President Duterte kag si Sato Bongo, so why naman niya sa problema is to withdraw sang ilang ginpailan, gin-substitute, no? Do ay manggid na, no? Okay lang? Okay lang. Okay. Pero ang senaryo sinada nga matabo Bombopon sa Lunes. Amo ni ang matabo sini. Ang sa Lunes, we expect nga it's either ang presidente nga tandem si Bongbong Marcos or si Sara Duterte or si Sara Duterte kag si Bongbong Marcos. Nga mambal ta nga si Sara Duterte kag si Bongbong Marcos. Tungod nga Marcos will be advised nga Mr. Marcos, may disqualification case ka nga gina-file sa imo subong. You expect nga base ma-disqualify ka. Oo. Kung ikaw si Bongbong Marcos, you sa ginatawag nga practical aspects nimo ay kung vice ko daw sigurado na ni kadalagaan ko, pero kung magpresidente pa ko, medyo talaklaron pagamay. Okay. So kung maglagan ko vice lang, masettle na lang ko for vice. Ang magwayasin ang senaryo. After sang November 15, hiringon ang kaso nga disqualification ni Bongbong. Attorney? Yes. Antes sa maggadto dra. So you mean to say nga bisan nga nag-file na ni si Sara subong Vice President sa lakas si MD nga nag-substitute, pwede man sa Japon maka-withdraw kag maka-substitute man sa kung ma-istorya si Bongbong nga mabisi lang siya ma-substitute sa kay Bongbong, pwede man Japon. Yes, kaya hasta pa sa Monday. Oo gani. Pwede man Japon. Yes, So, kadua ka mag-withdraw, pwede pa hasta nga mag-abot ang wala man niya naga-prohibit na iya ang Comelec resolution mo. So, therefore, pwede pa. So, ang deadline sina will be November 15. So, 5 p.m. Yes. Sige. Anyway, hindi ko kapalawig na ito. Bantayan tala ini. At least na nakuha natin ang mga punto man natin gusto nga ipa-speakar sa aton nga mga taga-palamati. No? So, mauntat lang ni after November 15, 5 o'clock sa hapon. Yes, sige, Bombopon, salamat kid ka mayong gabi sa tanan. Okay, sige, salamat. Attorney Jomax Ortiz, sa kilala nga political analyst, diri sa baybayin sa syudad Yasang Bacolod. Ay, di amo ni siya, no? Ang posible nga matabo Di, may mga istoryahan na posible matabo di buwas hasta sa Lunes. Di ba si may meeting pang mga Duterte kay mga Marcos buwas, no? Kay may pagbago, ti pwede manglit Japon. Hala. Ay, hindi na kuan no? Daw kalimbawa daw binuhatang nga tarso ang substitution ta. Di ba si kay Digong ni pang paug-paug man lang ni mapali sa bagay ti damo naman natakaan subong ka President Digong. No, kag sa iya nga pamalakat or sa iya pag damo itaka ka President Digong kalyado niya pa. Nga daw naga-indi na bla. No, nga tama na kuno sobra na. Sige, batayan tayo ni Japon sa Lunes, no? Maning pinaka balantayan sa patagsang substitution. 35 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8. Sige, wala lang ang tempo naton na bubo tala na after ang mga komersal naton. This aton na pagpalagad every Saturday until 8:30 lang kita. May sponsor black time kita and then karon alas 9 sa gabi aton nga Santos nga Rosario kag may bumbo anay sa gabi pag. Matay karon mga balita way ta mangagaw subong nga gabi. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Ayon agad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa pagpapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!